Mga ka-K5 sa ini nga gamay nga hayob-hayob diriya sa higad sang dalan nga sakop sang barangay Yulo Arroyo sa distrito sang city proper, nagapuyo si Tatay Pablo de la Cruz sa 64 anyos sa sulod niya sang 16 katuig mga ka-K5. Nagaisahanon lamang si Tatay Pablo nga nagapuyo sa nasambit nga lugar sa din wala ini sang kaugalingon nga pamilya bangod sang lamharon pa ini. Iya ginpili nga unahon sa pagpaeskwela ang iya mga utod. Nahibaluan nga siyam ka mag-utod sanday Tatay Pablo sa din ang 4 ang nagtaliwan na kag ang 5 sini ka mga utod ang mayara na sang tagsak ka pamilya. Suno kay Tatay Pablo nga mas ginpili sini nga mga buhi nga isa lang kaysa maglumon upod ang iya mga utod bangod na huya ini magpasagod. Kag sa ini nga gamay nga plywood mga ka-K5 no, kung mahibaluan diriya nagahigda si Tatay Pablo mga ka-K5 nga wala sang ulunan pero habol lang gid ang may-ara sa iya. So imagine bala mga ka-K5 si Tatay Pablo sa 64 anyos tapos amuni ang iya nga ginahigdaan kag suno sa iya bisan pa nga nagatagiti ang init kag nagabubo ang mabaskog nga ulan, may trapal mga ka-K5 nga nagapanagang sa iya. Kag paagi sa 250 pesos mga ka-K5 nga kapital nakapatigayon nga magpatindog sang gamay lang gid nga store si Tatay Pablo kung sa diin ang iya nga ginabaligya mga dulce ari diri mga ka-K5 no, dulce, mga sigarilyo kag mga pinutos sang kape mga ka-K5. So amo ina ang nagabuhi sa iya kada adlaw mga ka-K5. Bangod sa kaalwan ni Doc Ramel Uy, CEO kag presidente sang 5K Broadcasting Network kag Klinika de Alternativo Medicina kag sa mga empleyado sang K5 News FM Iloilo, isa sa mga napilian si Tatay Pablo sa 5 ka mga benepisyaryo sang kampyon nga serbisyo K5 Pamasko. Nakabaton si Tatay Pablo sang 5,000 pesos ka balor sang grocery, isa ka sako sang bugas, isa ka box sang radyo, pre-bio coffee kag DTX coffee mix. Magluwas dira nakabaton man si Tatay Pablo sang cash nga 1,000 pesos sa din iya ini usaron bilang kapital sa iya gamay nga negosyo. Samtang nagalumaw-lumaw naman ang mata ni Tatay Pablo bangod ini ang pinakauna nga kahigayunan nga may naghatag sang bulig sa iya. Tuma naman ang pagpasalamat ni Tatay Pablo kay Doc Ramel Uy kag sa K5 News FM Iloilo. Para sa kampyon na serbisyo K5 Pamasko, ini si K5 Karen Badilla. Para sa kampyon na balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera.